Kini ang Digicast Negros X, ang top 10 nga balita sa Negros Island region, ang amo ni dulong sa inyo. Kagyaring aton top story subong nga adlaw, July 7, 2026. Paglagaw kag pagbaligya sa Boulevard sa Valladolid, ginpauntat. Mga estudyante, empleyado kag bisita sa Siliman University, gin-evacuate bangod siyang bomb threat. Opposition letter sa nagkanilain nga grupo batok sa pagsulod sang basura sa Victoria City sa Bacolod, talakayon sa hearing. Super Typhoon Bobby, ginapabot magasulod sa par karon sa gabi o kun buwas sa kaagahon. Kag sa good vibes, dog looper, yara karon sa Northern Negros, bit-bit ang yahinuptanan nga ido. Inatanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, Super Typhoon Bobby, ginapaabot nga magasulod sa PAR karon sa gabi o kung buwas sa kaagahon. Kung makasulod na sa Philippine Area of Responsibility ang bagyo nga may international name nga Bobby, tawgon ini nga Inday. Ang bagyo nga Inday ang gina-forecast nga hindi maglandfall sa Pilipinas pero mapalapit ini sa Batanes sa Biyernes. May posibilidad nga karon sa gabi nga may mga lugar na sa northern kag eastern Luzon nga ipaidalom sa wind signal. Signal number 2 o 3 ang pinakamataas nga signal. Bangod sa bagyo, liwat nga magabalik ang hangin habagat nga amo ang magadala sa mabasto nga hangin sa western nga bahin sang Pilipinas. Mangin mabunok ang ulan sa Biyernes tubtub Domingo sa Negros, Western Visayas, Mimaropa, Calabarzon, Bicol, Metro Manila, Central Luzon, Ilocos Region, Western Cordillera, kag Cagayan Valley. Ang DILG ang nagpagwa na sang abiso sa tanan ng mga local government units nga manginhanda kag magpatuman sang proactive nga mga preparasyon. Ang Canlaon City ang nagsuspend na sang klase subong nga adlaw tubtub sa buwas bilang preparasyon sa maulan nga panahon dala sang bagyo. Sa number 9, water level sa dam sang Bago River Irrigation System ang namutikan nga nagnubo. Sunod kay Pedro Limpangog, ang presidente sa Federation of Irrigators Association of Central Negros, Bago River Irrigation System. Sadto nagalapaw o kung nagaawas ang water level sa mga dam. Karon nagatupong-tupong na lang. Halos 13,000 ka-ektarya sang humayan ang ginasertihan sang tubig sang breeze nga ginauma sa mga 8,000 ka-rice farmers. May paandaman sa pag-igos ng El Nino, suno kay Limpangog, karon ginatinguan nila nga ma-manage sang maayo ang tubig para hindi maapektuhan ang pananom. Sa North District, nasakop nila madamo na ang nakasugod sa pagtanom. Sa South District naman, yara na sa vegetative stage ang pananom. Sige-sige pa ang ilang water distribution kag wala pa sila nagapatuman sang rotational nga distribution subong. Nagya naman nila sadto pang El Nino kag may nakaplastar na sila nga mga measures para diri. Sa North District subong, nagasugod na next week nidamo na makatanom sa ilang humay, no? Ang sa South District naman mga aral sa vegetative stage, no? So far wala pa kami nag-rotational, no? Nga on and off, 1 week on, 1 week off nga water delivery. So ano lang alay, payulo ng anay, no? Gina-prioritize na namon ang 1 week. Halimbawa, diri sa North District last week tungod nag-cultivate pa. Bali, ano ka nubo, sir, ang ginubo sa water level, sir? Ang naton dira sa OG, sa atong dam, basta ang tali kalapaw ang tubig mo. Kasi sa suba, pero last time pagbisita doon dito, nang kapaw ka, ano sa bla, kung tupong na siya. No? Sa number 8, ordinansa nga mag-regulate sa electric vehicle charging stations sa Bacolod,
ginaduso. Ginahaylo ni Councilor Thady Saison ang mga charging stations para sa mga electric vehicles sa Bacolod City nga magkuha na sa business permit sa syudad. Ini matapos nga ginaduso na sa karon siyang konsehal sa Sangguniang Panlungsod ang isa ka ordinansa nga mag-regulate sa mga charging station. Sa mga ordinansa, may mga pagsulundan ang mga negosyante antes sila magpatukod sa mga charging stations para sa mga electric vehicles. Sunod sa konsehal, iniagud malimitahan kag hindi magpinagusto na lang patukod sa mga charging stations sa bisan diin nga lugar sa Bacolod. Dugang pa niya, ginalantaw nga magdamo pagi ng mga electric vehicles sa Bacolod City. Rason nga napaabot man ang pagdamo sa mga charging stations sa syudad. Nakasaad man sa ordinansa nga kinahanglan magkuha sa business permit ang tanan nga mga charging stations bangod negosyo man ini. Pasado na sa first reading ang ining ordinansa kag natapos naman ang public hearing. Aton ang electric vehicle movement with the corresponding charging stations sa syudad mo. So nagubra kita ordinance to para maplastar naton ang mga charging stations basi biskan di ang buhay na basi pila kadlaw do changi la biskan di lang hikadara no. So dapat butangan tagid guidelines kung ano ang requirement, although may national law na but we're trying to localize it, no, to suit the situation natin diri sa syudad. Dito naman pa ngayon. Sa number 7, BJMP personnel patay, duha pilason sa bunggoanay sang duha ka motor. Nagausoy sa pareho nga direksyon ang duha ka mga motor sang magbunggoanay sa National Highway nga sakop sa barangay Alicante sa Banwas ng Ibi, Magalona sadtong Biyernes sang gabi. Nagresulta ang bunggoanay sa kamatayon ni Jonathan, 32 anyos, nga personnel sa Bureau of Jail Management and Penology. May ranggo nga Jail Officer 1 kag na-assign sa Victoria City Jail. Siya ang taga-Barangay Zone 1 sa Cadiz. Pilaso naman ang iya backrider nga si Ron, 29 anyos, taga-Barangay 13 sa Victorias, kag ang driver sa isa pagid ka motor nga si Matthew, 25 anyos, residente sa Barangay 4 sa Victorias. Nagwa sa investigasyon nga pareho nagapadulong norte ang duha ka mga motor. Yara sa inner lane ang Honda nga motor samtang ang Royal Enfield ang yara sa outer lane sang sila ang nagbungguanay. Sa number 6, bangkay sa isa ka persona na sapwan sa irigasyon sa Bago. May mga pila sa ulo kag lawas ang bangkay sa lalaki nga nasapwan sa irigasyon nga sakop sang Purok Nara sa Barangay Malingin, Bago City, Martes sang aga. Ginkilala ang biktima kay alias Edmond, 39 anyos, isa ka vendor kag residente sa Barangay Antipuluan sa Bago. Ginpangita sa mag-utod nga Sunday Edmar kag Inocencio ang ilan na missing nga utod kag didto na nila nakitaan ang biktima sa sulod sang kanal. Gindalang bangkay sang biktima sa punerarya para sa post-mortem examination. Samtang padayon ang investigasyon sang Bago PNP agud mahibaluan ang ginkamatay sang biktima. Sa number 5, public hearing angot sa pagsaylo sa mga patay halin sa Burgos, Pahandumanan, ginpatigayon. Gintambungan sa masobra sa 150 ka mga himata sa mga minatay nga nalubong sa Burgos Cemetery sa Bacolod ang isa ka public hearing nga ginpatigayon sa syudad may kantanan sa pagsaylo sang pansyon nga naguba na
sa Bone Vault sa Barangay Handumanan. Ginsiling ni Attorney Marty Go, Secretary to the Mayor, nga may 454 ka mga pansyon nga yara sa naguba na nga pader sang Burgos Cemetery ang plano sa syudad nga isaylo sa Handumanan. May mga pamilya man nga nagkadto sa public hearing nga nagpabutyag sang oposisyon bangod abi nila tanan nga mga minatay sa Burgos ang kakason. Apang ginklaro sa syudad nga ang porsyon lamang sang patio sa Dalan Lapizina nga naguba na ang plano nga ipakayo sang syudad. Rason nga kinahanglan anay masaylo ang mga pansyon nga yara sa amo nga pader. Natalana pa nga magpatigayon sang ikaduha nga public hearing ang syudad para sa mga himata nga wala pa maklaruhan sa sitwasyon. Target sang syudad nga masugudan na ang pagsaylo sa mga patay sa masunod nga bulan agud masugudan naman ang pag-rehabilitate sang porsyon sang patio. Ang ginimo subong din sa dialogue, ginpabalo sila sang plano sang syudad. Ginpakita na sa ila ang matutod nga sitwasyon. Actually, ang ini nga mga ginpatawag ni, amo ni silang affected nga drinayon sa may Lopezina nga dalan. Nga pader nga inang naab-ab na gitkag naguba. Sila ila ni mga families ang ipatawag kay sila ni ang dapat nga isaylo na kay para makayo ang pader. Now, ari di sila gin-explain sa ilang proseso kung may mga pamangkot sila ginsabatanan para maathagan man sila sang proseso nga himuon. Sa number 4, public hearing angot sa ginaduso nga ordinansa nga nagadumili isang tanan nga commercial fishing activities sakop sang municipal water sang probinsya sang Negros Occidental ang ginpatigayon. Ang proposed ordinance nagaduso sa pagdumili isang tanan nga commercial fishing sakop sang municipal waters sang Negros Occidental labi na ang yara sa 15-kilometer municipal water nga reserved sa idalong sang layi para sa mga municipal fisher folk. Tuyo sini nga mapangapinan ang fishery resources, makonserve ang marine ecosystem kag mapangapinan ang palangabuhian sa mga magagmay nga mangingisda. Tuyo man sang proposed ordinance nga mapabakod ang fisheries governance kag ma-promote ang sustainable nga paggamit sang coastal resources sa bilog nga probinsya. Ang mga nakasaad sa among nga ginaduso nga ordinansa base sa legal opinion sa Provincial Legal Office ang nabase kag santo man sa nakasaad sa Local Government Code. Suno kay Board Member Andrew Montelibano nga Committee Chairperson sang Environment, matapos ang public hearing, ginhatagan nila sa 15 dias ang mga fisher folks kag iban pagid nga stakeholder para magsubmit sa ilang nga luyag malakip sa ginaduso nga ordinansa. Kuya nagapati nga dapat magahalin sa ila, no? So we drafted the ordinance, but today we give them another 10 to 15 days nga sila mismo, based on our ordinance, sila mismo mapadala sa aton sang ilang gusto, anong gusto pa nila idugang, paano i-revise ang ordinance para sa ila. Diba, kung kami lang ni Mobra, ang aton lang pe mo Mobra, basta mareklamo man isla, which kung talawon mo today during our public hearing, makita mong ila sentiments. So, ginbalik ko sa ila, anong pagkitang gusto niyo idugang, anong gusto nyo, para mastudyuhan ta, para when we make the ordinance, hapos mo lang kung saan pa mas mag-cooperate ang tanan, LGU, ang fisher folks, kaya na provincial government, will cooperate because we are one on what we stand.
Sa number 3, opposition letters sa nagkalain-laing nga grupo batok sa pagsulod sang basura sang Victorias sa Bacolod, Talakayon sa hearing. Naglabot sa talatapan ni Bacolod City Mayor Claudio Jesus Raimundo Puentevella ang mga opposition letters sa nagkalain-laing nga mga grupo na nagapamatok sa plano nga paghaboy sa basura sa Victoria City sa sanitary landfill sa Barangay Felisa sa Bacolod City. Sunod sa Vice Alcalde, natalana nga talakayon buwas nga adlaw sa regular session sa Sangguniang Panlungsod ang ining mga opposition letters. Ginatugyan na ni Puentevella sa Committee on Laws, Ordinances, and Good Government kag Solid Waste Management Board ang pag-review sa Memorandum of Agreement nga ginapadala sa syudad sang Victorias. Kung matapos na ang pag-review sa MOA, yara na sa SP ang desisyon kung batulon ini o kung hindi. Dugang ni Puentevella, respetuhon sa syudad kung anuman ang maging desisyon sa mga miyembro sang SP. Samtang nagpabutyag man sa suporta si Councilor Thady Saison sa hingyo sang Victorias nga pag-ula sang basura sa landfill sang Bacolod. Sunod sa iya, isa lamang ka-truck sang residual waste kada bulan ang i-accommodate sa syudad kag halos wala man ini sang epekto sa Bacolod. Ginklaro man niya nga Bacolod lamang ang may sanitary landfill sa bugos nga probinsya nga naka-comply sa standard sa Department of Environment and Natural Resources. 30 cubic meters ang residual waste ang maximum volume sa basura nga sarang maula sa Victorias sa landfill kung mapirmahan na ang MOA. Temporary man lang, hindi man sige-sige na, no, until such time nga mahuman man lang ang ilang nga area, no. So I don't see nga though siguro ang reaksyon lang kay kumo kay basura kagalin sa Victorias pasublon sa Bacolod, damo ga react nga hindi ta kani uno kasarang sa atong basura nga panunta pang Victorias, no? Actually this was ini nga action was natabo because of a request, no, coming from the City Mayor of Victorias. Considering the volume, very insignificant sa volume. Kung ako makuton mo yan under personal, no, wala ko yung concern na kaya di kagamay-gamay gid sang volume. Ang aton opisina nakabaton sulat halin sa mga lain-lain nga grupo as of yesterday with regards sa request ng Victorias, no? So other than last week nga na-take up na namon ang request ng Victorias LGU, this tomorrow most probably pasulod naton ang mga letters from the various I think NGOs, no, various organizations. Sa number 2, mga estudyante, empleyado kag bisita sa Silliman University gin-evacuate kasunod sang bomb threat. Pila ka security kag public safety assets sa kapulisan, Coast Guard kag military ang gindeploy sa Silliman University sa Dumaguete City bangod sa reported bomb threat paagi sa email. Na-inform angon sa security threat ang Facilities Management Services ang eskwelahan Lunes ang hapon. Nagpatigay sa clearing operations sa school campus ang explosive ordnance disposal personnel sang Police Regional Office Negros Island Region kag K9 units halin sa Philippine Coast Guard kag Armed Forces of the Philippines. Ang mga estudyante, faculty, staff kag mga bisita sa universidad ang ginpagwa sa campus buildings kag dormitories samtang nagapaday ng clearing kag inspection procedures. Subo nga Martes, Hulyo 7, gin-shift sa alternative learning delivery ang klase sa tanan nga level sa nasambit nga eskwelahan kag depende na sa ilang tagsa ka instructor. Nagpaandam ang kapulisan nga sarang makasuhan ang mga tawo nga nagahimo sang false bomb threats kag nagapalaptas ng sala nga impormasyon.
Kag sa number 1, tourism kag economic activities sa boulevard sa Valladolid, ginpauntat. Ginmando na sang alkalde sa Valladolid ang pagpauntat sa tanan nga tourism kag economic activities sa boulevard sa Valladolid kasunod sa pagkadalasa sang fuel tanker sang food carts nga nahamtang sa among nga area. Sa executive order nga ginpagwa ni Mayor Ricardo Presbitero, effective ang pag-suspend sa mga economic ag tourism activities 12 noon sang July 6. Pati gayunon ang safety assessment kag ang pagpatuman sa nagakaigo nga traffic public safety measures suno kay Presbitero. Duha na patay kag isa na samaran sa mabungguan sang fuel tanker mga food cart sa boulevard sang Domingo, July 5. Ang may initiative sa mga tourism kag economic activities sa area suno kay Presbitero ang Barangay Council sang Palaka. Gintalakay sang Lunes sa mga operational plans nga bag-o suno sa iya. Ginapaabot nga mag-resume ang activities sa area kung mapatuman na ang mga measure o mga safety measures nga ginkasugtan. Nagapakig-angot man sila sa Department of Public Works and Highways sa signage nga 30 kilometers per hour lang ang speed limit sa area kag pagpahamtang sa mga solid lines kag iban pa. Naghatag naman sila sa assistance sa mga nahulaan kag sa ila nga pamilya. So gisuspend na po to review and then we had already discussed yesterday ang operational plans ng Bago. Hopefully we can resume the activities kung ma-implement na naman ang mga safety aspects sa area. Maybe 10 days, 15 days siguro. Tapos depende kay ang we're negotiating with the PWH na pintahan kay may ordinance na existing already 1991 ng no overspeeding for 30 kilometers per hour lang speed dapat. So unless may establish sa mga solid lines and everything, so we will not allow yet any activity. Sa Good Vibes Philippine Dog Looper nga karon sa Northern Negros, nalibot niya ang mga probinsya sa Pilipinas, bit-bit ang iya nga aspin. Ang 32 anyos nga Philippine Dog Looper nga si Bonnie Dalida Devecais ang yara subong sa Northern Negros gikan sa Negros Oriental. Gikan pa siya sa San Mateo Rizal kag ginahapitan niya ang mga LGU nga iya malabyan. Nag-courtesy call siya sa City Administrator sa San Carlos City nga si Attorney Estefanio Libutan sang Lunes. Gintagaan siya sang accommodation kung sa diin sarang siya kag ang iya hinuptanan nga makapaligad sang gabi. April 2 sa nagsugod siya sa paglibot sa Pilipinas halin sa San Mateo Rizal upod ang iya nga aspin. Diri niya napamatud-an ang loyalty sang iya nga alaga pero ginasigurado niya man nga wala ini nagakapabayan kag iya man nga ginapapahuway. Isa na siya kasama na sa Negros Island kag padayon siya sa paglibot sa probinsya sang Negros Occidental. Bata pa lang handom na ni Bonnie nga makabiyahe sa bilog nga Pilipinas kag ini ang iya sa karon nga ginahatagan sang katumanan. Dito po tayo sa accommodation ngayon ni Mayor ngayon na nagpapasalamat po ako sa lahat na nagbigay po ng staff in CDRU po na napakalaki po na accommodation at di po ako sanay ng ganito pero hindi po natin matanggihan po isang busy po ni Mayor at di po ako sanay ng ganito na ganito kalaking accommodation is VIP po tayo dito kaya maraming salamat in Mayor of San Carlos City po kahit di po natin na-meet napakalaking tulong na po sa akin na binigyan din ng tulugan na ganito kalaki at sa lahat po at kay Icon po na tumulong sa akin at walang sawang sumusuporta po sa lahat ng Negros po maraming salamat po. Yes. Guys, suportaran nato si Philippine Loper na ni ani jud sa tuwa lugar diri sa San Carlos City. Daliman nyo, gikag dumagiti hantod diri San Carlos, gibaklay niya. Naabot siya diri ganina mga alas
Dus sa hapon karon gihatagan siya o turganan dire sa tuang Bilabid City Mayor Rene Costello dire sa community center ni no? O Consuelo Community Center dire sa Algiers. O pasalamat po siya sa CDRRMO nga gihatagan siya tulganan dire sa tuang syudad sa San Carlos. Salamat. Okay. Napakabuutan sa lahat ng mga taga Negros. Sana balik-balik ako dito. Ganun din sa sobrang kabaitan po. Thank you sa lahat. Nice. Kaya of course, kita nag-shout out sa ating mga live viewers kay Mating Gears. Good afternoon, Ma'am Barbara. Good afternoon, Digicast Negros. Mirna Garrido Clavel. Good PM, Digicast NIR. And Ma'am Barbara watching from Bacolod City. John Randolph O. Rubin. Good afternoon, Digicast Negros. Hambanya. Shona Evangelista Carrero. Maayong hapon, Digicast Negros watching from Singapore. Marie Tiffany Hoover. Good afternoon, Iloilo City. Uy, from Digicast Negros. Hello, mamayong hapon sa imo. Rolina Dorliak Alegrado. Good afternoon, Ma'am Barbara, watching from Calatrava, Negros Occidental. Ish Faicol, Digicaster Ish Faicol. Good afternoon, Digicast family. And of course, kita man nag-greet sang happy birthday. Subong gidya nga adlaw sa aton nga kaupo Digicaster Leo Cesar Bordeos. Happy birthday. Salamat kid sa treat. And of course, belated man nga happy birthday sa aton fellow Digicaster Ish Lami Faicol. Karon mo yado ang top 10 stories of the day. Tub-tub buwas. Ako si Barbara Mihalis. Mayang gabi.